Kag sa Good Vibes, pinakauna nga nuclear medical unit ang ipatukod sa Negros Island Region diri sa Bacolod City. Hindi na kinahanglan magkadto sa iban nga mga lugar para maka-avail sang nuclear medical services kay ari na ini sa Bacolod. Yaring report. Ginpatigayon ang groundbreaking ceremony kay nasang aga para sa pagtukod sa pinakaunang nuclear medicine facility sa Negros Island Region nga target mahuman sa June 2026. Ang Nuclear Medicine Unit ang isa ka specialized department nga nagagamit sang radioactive substances para sa diagnostic imaging kag pagbulong sa nagkalain-lain nga mga balatian. Importante ini para mas maintindihan ang function sang organ kag tissue sa cellular level. Sunod sa kay Dr. Kenji Ip, ang nuclear medicine consultant sa Riverside Medical Center, sarang sini ma-detect ang bara sa heart, kidney function, kag pwede man magamit sa pagbulong sang thyroid, prostate, kag madamo pa. Kung areas na may barado sa puso o may ischemia sa puso, pwede din kidney functions, lymph nodes na possible na may metastasis, or kung nagsaswell pa amo, kung may lymph obstruction, pwede din namin siya ma-diagnose. Marami siyang uses actually from most major organ systems. Meron tayong purpose dyan. Ginagamit man ini sa pag-manage sang cancer. Sa Riverside, natukod man ang pinakaunang cancer care center 7 years ago. Kag subong, sa tupad sini, ipatukod ang Nuclear Medicine Unit, ang pinakauna man sa NIR. Sunod sa kay Dr. Paulo Sugono, ang Medical Director ng Riverside Cancer Center, pinagi naman sa radioactive material nga isulod sa lawas ang tawo, sarang maguba ang mga cancer cells. It is a specific form of medicine where there is radioactive material. Ang material is infused or administered to the body, and at the same time, it will exert effect. Ang effect, it can either damage cancer cells, damage abnormal things in the body, or home in on specific sites so that we can localize these sites. Amo na siya ang imaging, the imaging or diagnostic component. Sa patag sa medisina, nagamoderno ang pamaagi sa pagbulong. Gani nagaupod man ang Riverside diri. Sunod sa kay Genesis Goldie Gulingan, ang presidente kag CEO sa Riverside, halin sa General Service Hospital, luyag nila nga himuon ini bilang isa ka multi-specialty hospital. Kalabanan abi sa mga ospital sa isla sa Negros, general care ang ginatanyag. Luyag nila nga kung ang mga pasyente nagakinahanglan sang specialization sa heart, kidney o kung cancer, ari na initanan diri lang sa Negros. Riverside sees it necessary that for our service to be more meaningful, instead of just expanding the hospital in its 4 basic major services, we rather invest into specialty care. Isa man sa kabudlayan sa mga pasyente among kamahal sa pagpabulong sa mga private hospital. Gani ini man ang rason kung nga may partnership ang Riverside sa mga public hospital. Ang mga benepisyo abi nga makuha sa gobyerno nagakater lang sa public hospital, pero ang iban nga public hospitals ang hindi pa kumpleto sa pasilidad. Ang duha na ka-ospital ang nagasugilanon para ang pasyente ang hindi na magproblema. Sunod sa kay Neil Ganchero, ang Cancer Center Manager sa Riverside, magluwas ini. Nagapartner man sila sa mga non-government organizations para mabuligan ang isa ka cancer patient pangita sang organisasyon nga makabulig sa iya. So that is called the private-public partnerships. So for public, our recent partnership that is really very successful is through our MOA with Corazon Luxin Cancer Assistance Fund. So all the referrals coming in from Corazon Luxin are being financed by that Cancer Assistance Fund. So in short, they are not paying us. The patients does not pay directly or does not pay out of their pocket. Okay? So that's only one. We also have partnered with non-government organization. Kung sa tuanay daw katapusan na sang kalibutan kung may seryoso nga balatian pareho sang cancer, subong may ara sang paglaom. Ini sunod sa kay Dr. Maria Antonia Hensoli, ang Vice President Chief Medical Officer sa Riverside. Kung sang una surgery lang ginahimo sa mga cancer patients, subong may chemotherapy, may radiation na. Ang mas maayo pagid kuno kaya mga doktor nila consultants man sa public hospital. Gani mapangitaan pamaagi nga mapadayon ang treatment sa mga pasyente halin sa public hospital bakadto sa Riverside. Treatment. Once we started the radiation therapy here at our cancer center, a lot of the patients really were given proper treatment. A lot of them really had cures for them and controls of their cancer. Now, a good thing that's happening is a lot of our consultants at Riverside
are also consultants at Corazon Locsin. So our exchange of services is not only because of the funds of Corazon Locsin. Our doctors are also there. And the continuity of treatment is maintained. Dugang pa sang management sa ospital, padayon sila sa pag-improve sa ilang facilities kag pagserbisyo. Initanan para mapahapos ang pagpabulong sa mga negrense nga hindi na kinahanglan pa magkadto sa iban nga lugar kay ang dekalidad nga serbisyo ang ginatanyag na diri sa Negros.